Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan ng malin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Sa aton nga pagparagad, 37 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi.
Magpakuha na kita sa pila ka mga sitwasyon dugang, no? Sang aton sa Ligabacotor, naton si Sir Joseph Arnido. Aton nga correspondent dito iya makabanan sa bahin sang Bago City. O sa sur naman niya, no? Nga porson sang aton sa iya makabanan nga probinsya. No? Ang probinsya sa Negros Occidental. Ano ang latest, no? Sa nila makabanan sa bahin sang siring nasambit iyang pag-obserbar ta, no? Sang Tudos Los Santos, no? There is bahin man sa ato sa Ligabacotor, same time sa ato sa iyang mga kabombo. May interview sa diri sa bahin sang makatapos ang Bureau of Fire Protection o ganaton sa ring BFP, no? Kaya ang aton Bureau of Fire nagaupod ba ni, no? Sa siring selebrasyon upod sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Red Cross, no? Ang aton nga kuan ano nga mga katapo sa bitaw. No? So ti kwanta lang, no? Aton nga panumdom no sa mautod blan naton nga kusablan na kandan panagasindi pa yabla sang kuan sa kandila, no? Sa exact puloyan ninyo base bala kon kay ti may history kita deligad last November 1 sang kaagahon, no? Dira sa area sa barangay 17 nga damo gito nagkalamatay. Duara to sa 12 I think or 14, no? Anang kalamatay, no? Pagod lang sa kandila, no? So okay na nga jo tay pagsinika dila pangamuyo anang maminatay ta sa balay ta, no? Kita mga muyo tapos patsyon gid hindi pagpabayan. So kay ti amo nang kadelikaduan. Check na to, no? Sa Sir Joseph Arnido direktamente sa Bago City Public Cemetery pinaka ulihi nga sitwasyon kay ina dito, no? Sa pagbisita ni Sir Joseph, no? Check ta to. Sir Joseph, kamusta dira? Mayong gabi, please come in. Bobo Pons, mayong gabi sa aton nga tagpalabati. Yes, sir. Okay. Bobo Pons, sa atong gibisita ang isa ka pampubliko nga sementeryo diri sa syudad sang Bago, amo ang Bago City Catholic Cemetery Kagina, no? Nahamtang ini sa barangay Sampinit, Bago City, Negros Occidental. Bobo Pons, sa atong nga pagbisita, no? Madamo nga taho ang nagkari sa patio para nga magsindi sang kandila ka maghalad sa mga bulak sa mga nauna ni nga mga himata nga nagtaliwan. Mayara man nga mga nagabaligya nga bulak kag kandila kag mga pagkaon sa entrance sang patio. So sa aton nga pagchekyar sa mga presyo sang kandila, Bobo Pons, mayara nga mga balor, no? Ang pinakabarato nga kandila, mayara nga nagakosta nga 5 ka piso, ang pinakanubo tubtob sa 30 pesos. So ang presyo sang bulak naman, Bobo Pons, ang nagarange sang 100 pesos tubtob sa 300. Ini ang mga bulak nga naka-arrange ni Bobo Pons sa isa ka basket. So Bobo Pons, makita man nato, no, ang mga katapo sa mga kapulisan, ang aton nga Bureau of Fire and Protection, ang traffic, kag ang katapo man sa aton nga mga barangay peacekeeping action team nga nagabulig sa pagmintinar sa mga order, kag pagchekyar sa mga gamit, sa mga bisita. Kay Bobo Pons, andis magsulod ang aton nga mga nagabisita sa patio, ini ginachekyar ang ilang nga mga bag, kay kung ini mga dala nga mga ginabawalan, ini ginabilin sa atong nga mga katapo nga nagabantay. So Bobo Pons, sa atong nga na-interview, no, si Senior Fire Officer 1 Giovanni B. Saude, nga katapo sa Bureau of Fire Protection sa Bago, nga ara sila sa ilang nga post na nagabantay sa mga bisita. So no, sa interview natin, Bobo Pons, nga ang tama ko ka peaceful, no, pag-celebrar sang undas, bangod nga wala ini sa mga untoward incidents nga nagluntad. Kag Bobo Pons, mayara lang kaina, no, nga duha ka persona ang nagtaas ang ilang blood pressure, no, kag inigilayon ran sang ilang medical team. Bali Bobo Pons, sa aton nga pag-interview to, no, kay Sir Giovanni, no, ang iyang mga ginapanugyan man na sa aton nga mga nagakadto sa patio, na kung magkadto diri sa patio kinahanglan nga ibili, no, ang mga mataliwis nga mga gamit dira sa entrance. Sa aton nga mga kauturan nga nagabisita dira sa patio, no, kung ini nagaplano sila nga magdala sang mga binangon o espading nga kinahanglan nga gamiton sa pagpanglimpyo, nagapanugyan ng aton nga mga katapo nga hindi pwede nga magdala kay hindi confiscate nila, no, pagibilin ini sa entrance pa lang. Kaya so nagapanugyan mo si Sir, no, si Sir Giovanni, nga kinahanglan nga ang mga bata nga mga ginatugos ipaiway ang pagdala ini
sini sa patio bangod mabudlay no kag sa subong ara pa kita sa pandemya. Kag dason bumupons ang with regards naman sa vaccination no wala naman ginasikyan nila ang Oo, pagsulod di sa aton nga na-stricto, mga bisita sa namatyan or sa aton nga patio because so far makakos pa ini sang delay sa pagsulod sa entrance ang aton nga patio. Kag bumupons may panugyan man no si Sir Giovanni Saude na antes kita magbilin o magalin sa aton nga madimalay kinahanglan naton nga i-off ang aton nga mga appliances. So bumupons dugang nga detalye sa aton nga pamatian si Senior Fire Officer number 1 or 1 Giovanni V. Saude. Pasalamat man kami sa pag-celebrate sa Halloween na pista minatay na so far diri sa amon sa Bago Catholic Cemetery do ka peaceful man kagka-organize ang pagplastar sa mga bulig man sa aton nga multiplier. Sir, ang aton sir nga katapo, sir sang salo lang tayo nga nagsugo diri sir ang aton nga post diri sa aton nga cemetery sir. So nag-dispatch kita dire since pa kagapon. So kagapon jutay pa lang gid man ang volume sang tawo. So ang iba nagapaninlo sa cemetery ti bawal ang ginabawal sang PNP kag sa mga force multiplier ta magdala sang mga binangon, mga talom nga mga bagay bala. So at mga konstituente diri sa Bago Cemetery sa mga tao ano wala cooperative. Okay sir, sa pagbanta mo sir, hasta pa ni Sano ang pagpadulong diri sa aton nga mga kauturan diri sa pagbisita sa sininga semeteryo. Hasta pa siguro sa buwas kaya ang amon nga pag-deploy di hasta buwas ari kami di nga mabantay pa. So kamusta yo sir nga aton sir nga pagresponde kung may ari diri nga natabo nga kinahanglan respondihan with regard sa medical, may nagkalaano diri kag kamusta man sir ang aton nga team diri, may narespondihan kita diri? So far kagina BP man lang to sa duha ta ka medyo senior citizen. So siguro sa init kiti may maintenance man sila sa medical nila sa high blood. So ginpapaway ta lang sila mga 15 to 30 minutes kagin kuan BP. So normal man normal lang ilang blood pressure so far. Na left na ta di sa Bagyo pa ti daw normal na siya nga gulpi lang mainit bala. So ti pila ka adlaw nga lain ang tiyempo maulan. Tapos si subong init. Sir, kamusta man niya sir ang aton nga pagbantay diri subong nga tuig no 2022 kumpara sa mga previous naton nga muna nga may duwa kita ka tuig nga na off kita sa pagselebrar sang undas. Ano bala sir nga aton nga pag anggid sa previous nga mga years? Ano mas damo kumpara sang una? So may 2 years kita nga pandemic so na off limit ang pagbisita sa patio. Di subong daw bago naman nag-open kagti siyempre dapat ma-face mask sila. So mula ng protocol nila naka-face mask man. At least subong nakita ko daw daw siyempre ang tao daw hidlaw man sa 2 years blang wala gid sila nakapamasyar sa ilang minatay sa Semana Santa ti tradisyonal nga celebration tanaya sa Pilipinas mo. Adto sila pero tigina-control ta lang ang crowd bala nga hindi man matamaan sila ka damo wala kay ti siyempre bisan paano nagamaintinar pa kita sang protocol tabla regarding sa COVID so tigina magsulod sila dapat naka face mask gid. Sir, ano ang aton sir mahatag nga mga panugyan o instruction sa aton nga mga kauturan nga nagaplano pa lang nga magkadto sa sini nga hapon diri sa public cemetery kag base sa buwas or sa masunod nga adlaw? Ano bala ang mga gakadapat kag hindi nagakadapat nila nga pagaymuon kag pagadalon? So sa mga kauturan naton nga makadto pa di buwas sa cemetery. So be sure na hindi na sila magdala sang sang mga matalom nga mga bagay kay ibilin man na nila di gyapon sa gwa hindi man ani pagpanugutan nga dalon sa sulod. Tapos sa aton nga mga pamilya bala nga nagakadto. So i-avoid lang naton kung pwede hindi na lang ta magdala sang mga gagmay pa bala nga bata nga ginakugos pa kay daw kabudlay. Kag dason sa mga oldest naton mas manami kung magkadto di sila mas aga or medyo hapon-hapon nga hindi man tamaan kay init kag madala lang sila sang ila mga payong
kaya ti makabulig man na sa ila mo just in case rain or shine. So amo lang na ang aton mapanugyan sa aton nga nagakadto di sa cemetery. And regarding naman sa aton nga fire safety, so dapat pagalin nila sa ila balay, dapat na kung wala tao sa ila balay nakasigurado nga naka-off gid ang main switch. Kag ang tanan nga appliances na off kag naka ano gid sa plagan, nakuha gid sa plagan. So para pagpuli ta, so ara pang aton nga balay, ara pang aton nga gamit kag safety kita. With regards to sir sa vaccination or vaccine card, stricto kita diri nga magpasulod or gina-check gid diri naton or wala naman lang. So far daw wala naman, sa nakita ko dito why naman daw face mask lang gid ang ginapa sa ila. Ginapagamit. Sir, ano nga mga pang-edadon sa mga bata di nga pwede naton di i-allow nga ipasudlon? 7 years old, pwede na naton madala, pero mga infant pa lang nga ginakugos pa. So mas manaming hindi na lang naton pagdalon kay kabudlay. Obo Joseph? So, bombo po sa motos, nabatian nato ng pahayag Si ni Senior Fire Saudi, Officer ang 1, sa picture mo ning Giovanni tatlo Saudi. sila mo isang sa tunga. Bombo Pons? Oo, ang picture mo di mula sa mga katapos sa Bureau of Fire Protection, si Sir Saudi, amo ning sa tunga, tatlo na sa katindog mo, no? Oo, ang taas, Bombo Pons. Sa tunga, no? Oo, yes, Bombo Pons. Okay. Sige. Oo, why sang mga na-confess car, no? Nga, mga patalom da? So far, Bombo Pons, wala man sa subong nga adlaw. Pero sinaligad na adlaw, mayara sila nga mga nakumpiskar, no? Kag wala din nila pahanugutan nga madala ini sa sulod bakod kasi lang makakos pa sa mga aksidente dire. Oo, amo magani ati kay bagay ang aton timo unto nga solemn ina no ang aton selebrasyon ini man ang abot singon nga para ini sa maminatay naton tapos gamuhon tay Yes, Bobo Pons, kag dugang ko dala nino. Yes, sir. Bobo Pons, no, sa subong adlaw, no, Nobyembre 1, agbuas, Nobyembre 2, no, magabalik na ang mga estudyante sa atong mga bulutuan, Bobo Pons, no, kag sa sina nga adlaw, mapatigayo na ang full implementation sang face-to-face na gid. So pagkatapos ang tigkalalag, Bombo Pons, yari naman ang masunod naton nga pagsaulog, no, magsaling kita nga Bago City. Di Bombo Pons, ang pagkatapos ang tigkalalag, di ba, ginaselebrar naton, no? Ang al-5 de Nobyembre. So, ang syudad sang Bago, mayara nga palabuton nga tag-celebrar, no? Sa 124 katuig sang al-5 de Nobyembre. So, ang syudad sang Bago, nagpagwa, Bombo Pons, ang official schedule of events sa pagsaulog sang al-5 de Nobyembre. So, Bombo Pons, buwas, Nobyembre 2, mayara nga pagatigayono, no? Nga inauguration sang Learning Hub sa CDRRMO. Sa November 3, may Thanksgiving Mass sa St. John Baptist, alas 8, no? Pag mayara kita nga postura bagunhon, no? Kag ang photo exhibit kag party at the park sa Bantayan. Kag sa Nobyembre 4, mayara pagatigayonon nga Clean and Green Awarding Ceremony, mayara kita nga Zumba dance. Kag sa highlights Bombo Pons, Nobyembre 5, mayara nga pagatigayonon nga Unity Walk, iya ini sa mga Philippine Reservists. Kag mayara kita nga Civic Military Parade. Kag ang highlights ang aton nga celebration sa Nobyembre 5 or 5 de Nobyembre, amo ang sigabong sa mga kanyon. Amo na ni ang aton nga arena competition, Bombo Pons. Okay. So, Bombo Pons, amo ina ang madulong naton nga updates para sa tigkalalag, no? Para sa sa palabuton nga mga aktibidades sa al-5 de Nobyembre. So, Bombo Pons, para sa Ondas 2022 updates sang Bombo Radio kag Star FM, ini si Bombo Volunteer Joseph Arnido Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa kay Sir Joseph Arnido. Aton sa ring correspondent dito mga kabaran sa bahin sang Sur. Kaperson sa aton probinsya, particularmente sa bahin sang sa bahin sang syudad sang Bago. Pagkuha sa latest update dito no sa ring celebration man sang Todos Los Santos. Dito hindi na giniguro yung madula no sa aton nga every November 1st no amo nang pagdugok tayo sa sementeryo. Ang pizza dos no ginakwanta na lang na no
baliwala na lang nato. Anyway, ang pagduaw sa aton tagsa ka pamilya, hindi man but silingon nga sa Nobyembre 1 kita ay magaginutok. May raga tanabalaan nga mga pamilya nga every month, no, or every week ga bisita sila iya mo. Every month, no? So pagabot November 2 hala na lang bulak ka magpauli, no? Kaya permi mo sa bisita damo at least iwas sa kagutok, no? Kag ang fear bala ko na kadlok pa Japon sang kuana, no? Sang mautod naton sa COVID do ara man Japon. Kita mo iban bisita sindi lang kandila tiner kadali mga 10 to 15 minutes, no? Mga 10 to 15 minutes, no? So kwan sa dayon tapos puli sa dayon, no? So mula na kahapos, no? Kag kasimple, no? Tigudi tawhay. Pag pulis balay damo pa ta manikuton. Tapos subong abi mo to anong kwan ang mga tawo subong tamad na yan sang una kita gidya no gapangabudlay kita hala kagod kita lubi no salika tada sa kunkuran no so lain pa kunkuran bala nang dandaan na tapos nga gina it sang anay bala kag nagkala taliwis sa pagpungko mo protect sakit-sakit lao. So baka kalubi lahing pakagod mo na lang no pagaling mo na lang. So kita gina sa unag pang budlay luto ta mga kalamay hati bo so nano makatrabaho so ng kalamay hati pero doon na namitan matay magkuan no magluto basta pista minatay no makakanin tabla no luto ta alope mga sundol mga dayda bebaye no bitso-bitso no suman ti sang una ang suman ko no kuana no ang suman ko no pula mayroon man suman nga do medyo brownish siya no ka brown sugar ti kung pula ti mo na muscovado nga kalamay kay namin nakitaan ako no kay sis Villanueva no utod bala ni Bumbuan Mari nagpost sa blato ang suman dagan lain nya man himo yang violet nya violet suman naman ta lavender suman naman ta para daw lain naman namin ti pero may ara ganina baligya may yellow green may violet may pula may yellow may depende no arts it is an art no kag style mo na para nga makapa-attract sa kwan sa mga bumalakal. Anyway, no, pangumian ta lang ati matapos ang pagtakop sinisubong nga gabi sa mga sementeryo pagsarado no pangumian ta lang ati mangin maayo kag matalunsay. Ang diri sa Roslon niya kita mo ara da ang kwan ang tawag sa gani no ang mga carnivals no damo mga rides mo Acropolis na subong tawag no Acropolis Garden no so to sa Rolling Hills may film showing sa una may free concert ginaya nagalinagumba na da ya pero galing kay dewa ka kwan basi makibot ang mga minatay black kag magbulugtaw ka magbalangon ka mag-entra man sa concert blati budlay na base ko alyak man kita tanan-tanan no so ang Halloween party gina-discourage gina sang aton sini nga kasimbahanan kasi nga ti daw ka demon nga type sang kwan no daw ka demon nga type sang celebration why gina iya sa kwan sa aton nga mga Katoliko gina-discourage gina ang pagkwan sang Halloween party ti para ano namimo ta na bagay pero madlo kita kun ano hindi siyempre aton pangamuyon ta na minatay ta namimo ta solemn ang aton sa nga selebrasyon nguyo pangamuyo ta tingob tada no kag ti kun gusto mo magtiner-tiner sa nidso na ko sa pansyon lati ara ka mo dai tambay ka mo da buat ka butang ka mo ten. Sige, 55 minutos sa rakaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad ti kasi dako kita sa pista minatay naton pero buloon naton anay no ang latest iya makabanan no nga kahandaan sa aton nga Department of Education ti ginabalik-balikan ta man niya no sa Sir Ian Arnold Arnaiz kay ti buwas na masugod full blast no ka face to face classes. Sir Ian, may gabi sa imo sir live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi, katangan. Mati siguro sa imong programa. So, do kadasig lang, sir, no? November na, 100% na face-to-face classes. Ang pamangkot, ano? So, may 100% pagkitahan ng eskwelahan buwas nga magapatigayon sini. Kaya ito, bag-ulatan na labayan sang Bagyo Paeng, bangod sa grabe nga ulan, nagluntad ang pagbinaha. So, kamusta ang preparasyon naton para buwas sini, sir?
Well, ang ato yung mga eskwelahan, dugay naman hindi nag-prepare for that. Kung baga, tungod lang sa bagyo pagid nga may nga naglabay, medyo ginapamangkot sila subong ako ano ang ilang possible nga mga alternatives kung may problema sila nga na encounter, no? For example, kung may mga damages sila tungod sa baha na experience nila sa eskwelahan nila sa nagligad semana. Pero so far, though wala gid man kita sang may nag-signify na daw hindi sila maka-open for tomorrow. Pero lang taon pa natin kasi sige pa monitoring sa mga eskwelahan naton. Siguro most probably maklaro gid ang mga by tomorrow, pero most of them or all of them are already prepared for the face-to-face kuntani, no? Mugani kay ti una taguro nga dakpo ni buwas ko mapeslang kita silhig map kay ti hindi malipod nga nagkalabasa na dang mga kwarto tagad na panglunangan. Yeah, madamo gid ang bumbupon sa nagkalabahaan. Oo. Tigal amo na ibanda ni mga school head sa mga principal naghambal nga nakapanglimpyo na sila, nakaprepare sila. Ugaling kay kinbaha naman sila. Kaya bako sige ang hambal nga mo sige na lang ilimbihan lang hiwat, otherwise nga para lang pagtigayon kita sa aton na face-to-face. And that's one thing. Another thing, ang mga may-ara, atong istoryahan na naman atay nagligad nga may mga eskwelahan nga mga nagko sang population. Naging kulang ang ila classroom kag mga teachers. Ugaling kay daw wala man ni sila at nag-lisensya gid sa regional director nga maka-exempt sila. Supposedly, kung may mga amo nga problems, they just have to ask for the permission of the regional director para magpa-exempt. Pero so far, why kita min nakuha nga data nga may istilahan kita nga nag-lisensya for that matter. Mo gani, no? So, hulaton ta na, no? Kay anyway, kung may announcement from the national or regional office, ma-oblige naman lang kamo ni sir, no? Pati na lang manggigita. Pero wala, ti dayunon ta eh. Kay mo naging man lang na kay tungod nga gusto man mapanindugan nga makadayon gid kita sang 100% na full capacity in-person classes by tomorrow. Hopefully, hindi lang amo na kadamo ang mga problema nga ma-encounter nila. Sabay pa nga man yung orderly man ang ilang pagbukas liwat nga 100% na itong kabataan at a given period of time ang ila pag-akomodaron. Mo gani, no? Sir, na-mention mo, unahan mo ko-mention sa number of students, no, per teacher, no? Kay butang naton mag-abre sa 50 ang estudyante kada teacher. Ang silingwan ni paano niya ini kuan man? Paano niya i-handle, sir, sang isa ka teacher? Well, amo na siya nga itong problema. It's a question between compliance and quality of education. No? Ano kita ma-comply lang for the sake of complying, or do we still have to look into the quality of education na gina-deliver natin sa aton ng mga estudyante. At kabalo naman kita galing sa aton ng mga eskwelahan nga napangita man ang mga medios, mga strategy para makita they can do both things, no, na ma-comply nila at the same time makahatag ng lagyapon edukasyon sa mga kabataan. Amo gani, no, kay ti sa 50 ginimo na bulo 25 ti siling or 20-20 ti do matsaga ko ang 20 per teacher da mo gini dapat ang kuno ang daw kumbaga ang insaktuhan gibla sa isa ka teacher 20 or 30 students. For the public schools, sir, pwede kita maka-maximize up to 45 to 50. Tungod na ang ating mga classrooms medyo fit man ang amo na nga number of students. Ugaling kay ang management naman sa estudyante nga kung amo na kadamo, medyo mabudlay sa isa ka maestra. At amo na subong ang sa mga big schools especially, hindi man ay tanan. May mga big schools lang kita nga especially makita natin sa poblasyon sang mga LGU nga kumbaga sa subong pa lang pang nagligad nga nag-shifting pa sila ang ila maximum nga 50% is already 35. So meaning to say kung 50% ato
Kag mag 100% mga 70 na kabata ang isa ka section. So that's the problem kay tungod ng classroom ginubra lang ya para sa 45 hasta sa 50 pasudlan mo sa 70 ti amo na siya ang picture nga hindi klaro nga paano nakaroon kung ano na matabo sila. So ang iban singi sa ila na transfer nga classroom na lang in an open space, like for example sa covered court. Ugaling naman kung open space na siya damo may nagapalibot ng mga magahon, may mga distractions. Kaya mo na siya ang another thing pagiging lantawon mo sa mga teachers. Most probably, may mga strategies man ni sila para hindi man paggulungan nun kanan siguro kay para lang mapatigayon na maayo man yapon ang pagklase despite the fact na ang number of students sa pagkadamo. Amo na sa ang kwanda, amo nang problemahon nato, no? Ngati basi may mga lasi pa, no, sa guwaya sang eskwelahan or sa social hall, ano? Sir, kabalo kita ngati ining mga problema nato nga na-discuss naman ini. Ano to ti ko na kuan ini sang DepEd like sa saning mga bangko nga mga guba bala Sir Ayan? Well, kisa so far, why pagigman may na, kumbaga, may na download na for that purpose. Ti ang aton na mga schools ni nag-matumato man lang na sila man pangita man sang ila resources so their partners. Kung kisa sila naman lang nagapinangay o man sang ila ng mga bangko para madugangan man ang ilang mga furnitures na pagagamiton. Pero of course, we are hoping sang promisa sang aton na departamento na in the coming years mapahatag din man sila sa mga additional na buildings, equipment kag mga maestra para solusyonan ang problema nga ini sa aton na mga eskwelahan. Kung kaysa gani nga matumato na lang sila sir no nang paamot sa mga ginikanan bala no para pakayo kay tikulaton ng budget sa DepEd o kadugay gid. That's the sad thing kasi supposedly wag man kaya na paamot pero anyway hindi man sa paamot actually it's also the initiative man sang aton ng mga PTA no. Ang pinakamasubod sir kung kasi ang mga teachers mismo ang nagapagawa ng ila kwarta para lang mapatahom nila kag mapanami nilang ila classrooms para makompleto man nila ang mga dapat mahatag sa mga estudyante. Gapagawa sila kwarta without without the refund man ni siya kay it's their own personal initiative nga mag-abo sila. Kaya mo lang nga masubo galing kay ini nga mga teachers naton very dedicated di man sa ila obra nga to the point na pagbuan na lang nga kwarta for the sake lang nga patigayon ng mga amo ng mga butang. Okay, sige. Anyway, we will see no tomorrow kay sa first day amo ning ginasilingta nga makagather naman kita sa mga problema by afternoon no sa first nga face-to-face classes. Lastly, Sir Ayan, ano imong panugyan sa mga estudyante naton kag sa mga teachers naman starting tomorrow? Well, parehas lang gyapon sa ato nga ginahambal pero ninyo padayon lang kita maski sa mga makabudlayan padayon lang gid kay amo ning ato nga obligasyon nga maghatag sa edukasyon sa mga kabataan. Kay mga kabataan man kay ma-appreciate man sa mga learners naton sa mga parents nila ang tanan nga ginaobra very realidad na iya ang kakulangan sa mga resources kaya hindi tagid man niya mahatag ang tanan. Yeah, we just have to be patient and understanding. Kag cooperate lang kita kag magtuon ng maayo ang mga bata. Kay maskin mabudlay basta nagatuon may makuha magid nga kaalam dira. Sige. Sir, thank you guys sa nga time kag good luck sa inyo boss. Balik naman kita klase. Thank you very much, sir. Kag madamo nga salamat mayong gabi sa inyo tanan. Salamat. Sir Ayan Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa Negros Occidental DepEd or DepEd Province of Negros Occidental, I mean. Di amo na siya, no? Operation Dagnas ko si Darlene pa. Di laban-laban sa mga eskwelahan to nga ginpang baha to, pero daway man mando sa sa Department of Education Region 6. Nga di cancel tanay face-to-face kay manglimpyo kita. Naya sa mga nabahaan, no? Kag naapektuhan sang madamol nga ulan, dala ni Bagyo Paeng sang tragdan sini nga Biyernes kag Sabado nga adlaw. Di kay wala announcement go Walang taon tani buwas no kung ano ang
ano ang mangin resulta sini kag ti siyempre mga problema naman no nga makita naton dira sa first day nga pagsugod no sang face-to-face classes diri sa aton sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ini base man sa mando sa aton sa nga Presidente Bongbong Marcos. Kung sa bagay, ati ano pa bing kadukanta ko no? Kaya ti duway naman ginasapak si COVID sa buong. Pero ti ang paghalong or ang extra cautious sa gihapon, amo na nang aton nga mabilin nga mensahe. Kaya ti so far do nagdahalog na gibang tanan subong no? Okay na gid. No? Pero may ara pa gid iban nga sila nga ti duway pagi kabawi. O sino may ininto ni mga bago mo duway pagkabawi. Muna ni nga nagapinuag kuan nga pamulaklak na ang kuan no ang mga estudyante kag man kun nali pong yutan nilang salakyan way pa kuno kabawi laway lang sagag mok butig di bla no so sige no ba dawa ni maning aton nga mga transport groups ta bisan may modernized jeepneys kita subong pero limited man makasakay sa ako limited pa man ang units no naton kag modernized jeepney naton no muna modernized jeepney hingalita ng tiyempo kay by March 2023 wala na kamo no sige obserbahan nato na boss ang traffic ta karon istoryahan taman no ang preparasyon man sang bitaw sa first day nga face-to-face classes nga 100% no nga face-to-face classes November 2, 2022. 10 minutos sa kaligid sa tag ng alas 8 sa gabi. Magabalik kita, tagdar pila ka makapanumdum naton, no? Ang pagpapatita sa special feature sa Todos os Santos sa Bungadlao sa ato sa Riga pagpanambalik. Stand by! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga aton sa ring pagpalaga 16 minutos na nakaligan sa takta sa 8 sa gabi. Si tempo na sa ato sa special feature, no? Pamatian ta, no? Apod sa aton nga Research Department Head, no? Bombo Justice Jesus Madigal. Ang pagserbar naton sang Todos los Santos subong adlaw Nobyembre 1 tuig 2022. Bombo Jazz. Subong
adlaw Nobyembre 1, tubtob na buwas Nobyembre 2, ginadumdum sa mga Kristiyanong katawhan ang mga nagtaliliwan na nga mga pinalangga sa kabuhi. The Christian celebration of All Saints Day and All Souls Day stems from a belief, especially the Catholic Church, that there is a powerful spiritual bond between those in heaven, the so-called Church Triumphant, and the living, the Church Militant. In Roman Catholic theology, the day commemorates all those who have attained the beatific vision in heaven. Subong adlaw, Fiesta Minatay, ukon tigkalalag. Nangin kinandan na nga magpadulong sa mga lulubngan sa mga departed loved ones. Bilang kabahin sang karon nga obserbasyon, ato ni ga-feature ang nanungod sa mga famous kag pinasahi nga lulubngan diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang mga lulubngan kag mausoleum nga iba nanging kabahin sa importante nga mga cultural assets sang probinsya. Kaangay na diri ang mausoleum sang pamilya Luzuriaga, ukon ang pamilya di Luzuriaga Cemetery. Pinasahi ang ini nga lulubngan sa mga minatay sang pamilya Luzuriaga. Bangod yara ini nahamtang sa tunga-tunga sang kadalanan sa intersection sang Dalan Burgos kag Dalan Lopez Haina sa Barangay Villamonte. Rason kun nga ginatuwag ini Bangga Pacho. Bangod sang kapinasahi sang pamilya di Luzuriaga Cemetery 1980s sang ginlakip ini sa listahan sang Guinness Book of World Records o kung ginatawag na karon nga Guinness World Records bilang world's only family mausoleum built in the middle of the street. Kagyara man ini sa listahan sa mga weird things sa Ripley's Believe It or Not, kag sumuman sa Philippine Book of Amazing Places. Nakipulubala kamo ngang ini nga sementeryo ang gintukod pa sa tong pre-war ukon antes pa man sa ikaduhang inaway pangkalibutanon sa tong 1920s bilang lulubngan sa isa ka tumandok sa Bacolod kag Negros, ang judge, sugar planter, revolutionary kag politician nga si Jose Ruiz de Luzuriaga. Naningin ikaduha nga nagpungko nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa tong Mayo 1, 1901 tubtob Agosto 15, 1901 sa tong panahon sang American occupation. Si Luzuriaga nangin miyembro man sang Philippine Commission humalin sa tong 1901 tubtob 1913, and this family cemetery was established in honor of the late governor, also considered as one of the Negrense heroes vital to the province's freedom from Spanish colonizers or during the Negros Revolution. Pamilya di Luzuriaga Cemetery may area malapit sa 500 square meters. Suno sa maragtas o kun istorya sang sementeryo nga sadto ang prominente nga pamilya Ruiz kag pamilya di Luzuriaga sa Negros ang nagdonar sa ila propiedad nga duta nga nahamtang sa Old City Hall. Mismo si Governor Luzuriaga amo naghatag kag nagdonar sa Bacolod City Government apang may isa ka kondisyon kag ini amo nga indi pagtandugon ang ila family cemetery sa tunga sang dalan bangod sa amo nga tinion may ginapatigayon nga road widening project sa amo nga area ang pamunuan sang syudad sang Bacolod. From being the final resting place of Luzuriaga in the 1920s, the mausoleum now houses more than 10 other tombs of the former governor's family members. Simuloan nga pinakapatriarka gid sang pamilya Ruiz de Luzuriaga amo si Don Eusebio Ruiz de Luzuriaga nga nagpuyo diri sa Bacolod sa tung 1840. Si Don Eusebio ang mayara sang duha ka mga kabataan nga mga lalaki nga amo sanday Luis de Luzuriaga kag Jose Ruiz de Luzuriaga nga amo ang
nanging kabahin sang Philippine history. Matapos nga ni siya ang ginapoint bilang presidente sang Constituent Assembly sang short-lived nga Negros Republic nga nag-exist sa tong 1899 matapos nga natabo ang Negros Revolution ukon ang al 5 de Nobyembre batok sa Spanish colonial government. Sinibaluan nga ang remains ni Luis Ruiz de Luzuriaga ang yara nagapabilin nga nakalubong sa amo nga sementeryo sa tunga sang dalan apang ginasiling nga ang remains ni Don Jose ang wala na karon may baluan kundiin ginsaylo. Samtang ang remains naman sang patriarka na si Don Eusebio ang yara na karon sa Columbarium sang Bacolod City San Sebastian Cathedral. Wala labot kay Luis Ruiz de Luzuriaga, mayara pa siyam kay iban pa nga mga miyembro sang pamilya nga nalubong kagyara karon ang lulubngan sa Familia de Luzuriaga Cemetery. Sa nibaluan nga isa sa mga prominente pagit nga mga miyembro sang pamilya amo ang kilala nga multi-awarded Filipino filmmaker nga si Peke Galiaga nga ang matudtud kag kompleto nga ngalan amo si Maurice Ruiz de Luzuriaga Galiaga. Si Direk Peke nga nagtaliwan amo ang nagdireher sang famous nga 1982 Philippine multi-awarded historical war drama film nga Oro Plata Mata nga pila sa mga locations ng shooting ginkuha diri sa Negros Occidental, ilabinagit sa syudad sang Silay kag sa Banwa sang Manapla. Ang Familia de Luzuriaga Cemetery makit-an nga ginapalibutan sa mga kahoy nga nagapamulak ang frangipani trees ukon ang kalachuchi sa aton pagtawag nga ang mga puti nga bulak nga may samay nga yellow ang may rich floral fragrance. Base sa tradisyon kung nga ang kahoy sang kalachuchi ang ginaparaya sa palibot sang amo nga lulubngan ukon sa bisan diin lang nga patio o sementeryo amo bangod sa piyak sang pagpati nga ang maisog nga baho sa mga bulak sini amo ang nagaamlig kag nagapatiner sa mga espiritu sa mga ginalubong diri. Gani, apisal sa matahom nga mga bulak sang kalachuchi, ginalikawan ini nga itanom sa ugsaran sa balay o kung sa iban nga lugar bangod sang pagpati nga ang mga ghosts and spirits yara nagaestar sa mga sanga sang kalachuchi, ilabinigit sa pagpati sa mga Chinese kag mga Vietnamese. Labot sa nagapalibot nga mga kahoy sang kalachuchi sa Familia de Luzuriaga Cemetery ini ang may mabakod nga kudal human sa steel kag barbed wire kag ang gate sini nakapadlock sa bugos nga tuig. Apang dangin tradisyon nga ginabuksan ini sa adlaw sang tigkalalag sa Nobyembre 1 tubtob sa Nobyembre 2 kung sa diin ang caretaker uko nagatatap ang nagapanilo diri kag nagapaminta kag bukas ini sa mga nagabisita kag nagasindi nga mga nabilin nga may mata sang Pamilya Ruiz kag Luzuriaga kag subuman sa mga maluyag magbisita kag magpatigayon sang quick tour sa pinasahi nga patio nga yara na hamtang sa tunga sang kanalanan. Sa palibot sang Familia de Luzuriaga Cemetery, yara man makit-an ang iban pa nga mga sementeryo kag mausoleum sa iban nga mga prominente nga mga pamilya diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaangay sang Bacolod Public Cemetery uko ng Bacolod North Public Cemetery nga common nga ginatawag Burgos Cemetery. Kayara lamang sa tupad sa eastern part uko na sidlangan nga bahin sang Familia de Luzuriaga Cemetery nga kun mag-atubang sa gate sini iyara sa tabok sa tuo. Samtang sa atubang naman sang Burgos Cemetery iyara ang mausoleo sang Lopez family. Agsamtang sa nakatungdan nga bahin sang patio sang Pamilya de Luzuriaga iyara sa tupad sa tabok ang mausoleum sang Pamilya Jaime kag Gamboa. Samtang lito naman kita sa isa pa ka personal nga lulubngan o kon mausoleo sang prominente nga pamilya Jaime kag Gamboa kayara lamang malapit sa lulubngan sa mga Ruiz kag Luzuriaga sa tabok sang dalan sa rota padulong sa isa ka universidad kag Bacolod City Health Office. Base sa maragtas sang sining nga mausoleum diri temporaryo nga ginlubong sang una sadtong nag-iwal ay kaduhang inaway pangkalibutanon ang sugar baroness kag asawa sang alkalde sadto sa syudad Santa Lisay nga si Kapitan Efigenio Treyes Lizares.
si Enrica Alunan Lizares ukon mas kilala sa hiyo nga si Kapitana Dikang ukon si Tana Dikang. Apang ang ini nga mausoleum iagid sa pamilya ni Antonio Ledesma Jaime, isa ka abogado, assemblyman, kag amo naman ang pinakauna nga gin-iliher vice gobernador sang probinsya sa Negros Occidental kag subong man nangin gobernador. Si Antonio Ledesma Jaime gingkabig man bilang revolutionary hero. Baroque ang architecture style sa sining nga mausoleo. Makit-an nga sa pagsulod sa amo nga mausoleum iyara ang casket ni Jaime nga nahuman sa glass. Isa pagid kamaragtason nga mausoleo amo ang iya ka pamilya Lopez nga yara manahamtang sa tabok sang mausoleum sang pamilya Ruiz de Luzuriaga kag sang Burgos Public Cemetery sa southeast corner sang Burgos Lopez Haina intersection. Sang una, dili ginlubong ang mga prominente nga pamilya sa mga Lopezes sa pagpamuno sang patriarka nga si Manuel Lopez nga tumandok sang syudad sang Silay kag amo ang nagpungko bilang ikalima nga gobernador sa Negros Occidental humalin sa tong Mayo 9, 1906 tubtob Setyembre 25, 1907 sa tong Insular Government of the Philippine Islands era. Ang mausoleo sang pamilya Lopez may Art Deco nga style with its lines and rectangular designs. Sa karon, suno sa caretaker sa mausoleo, wala na diri ang mga remains sang pamilya Lopez kag ila naging silo sa isa ka memorial diri man sa syudad sang Bacolod. Now, the Lopez Mausoleum still has a charming glass window. Apisan kang iban nagkalabuka na bangod sang kadugayon. Isa pagid ka antigo nga lulubngan nga makit-an diri sa syudad sa Bacolod amo ang Yulo Mausoleum. Ang ini nga mausoleo yara nahamtang sa sulod sang Bacolod City Roman Catholic Cemetery sa number 42 Burgos Avenue sa unhan lamang sang Burgos Public Cemetery. Yulo Mausoleum is one of the oldest mausoleum with its Art Deco architecture with an iron cross on top. Sa sining nga lulubngan, diri ginlubong ang pila ka mga miyembro sang pamilya kaangay nanday peding kag miding Yulo. Isa sa mga famous nga miyembro sang Yulo family diri sa Negros Occidental amo si Dr. Mariano Yulo nga amo nagpungko bilang ika-anom nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Tumandok siya sang syudad sang Bago kag sang Banwa sang Hinigaran. Nagserbi siya bilang amay-amay sang probinsya humalin sa tong Marso 8, 1908 tubtob Oktobre 15, 1912. Si Governor Yulo nangin miyembro man sang Malolos Congress ukon Revolutionary Congress sang aton pungsod. Ang Yulo's Park nga yara sa Barangay 14 diri sa syudad sa Bacolod nga makabig isa sa mga historical landmarks sang syudad ang gintukod ni Don Mariano Yulo. Samtang yara pagid ang isa ka dumaan nga lulubngan diri sa syudad sang Bacolod, ang pribado nga sementeryo sang pamilya de la Rama kay yara nahamtang sa Dalan Luzuriaga kag Santa Ana, Bacolod City. Ang mag-asawa nga Sanday Don Baldomero de la Rama kag Doña Maria Maning de la Rama ang nagapuyo sadto sa ila mansyon ukon sa ila balay dako sa Dalan Luzuriaga apang naguba ini sa nag-ibwal ang Japanese occupation. Sanday Don Baldomero kag Doña Maming ang nagtaliwan antes pa man nag-ibwal ay kaduang inaway pangkalibutanon. Ang ini nga private cemetery sang pamilya de la Rama ang yara ni ini karon sa listahan sa isa sa mga heritage cemeteries sa aton pungsod, Pilipinas. Madamo pagid nga mga mausoleum o kunlubngan ang makit-an diri sa syudad sa Bacolod kag kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Bacolod and Negros Occidental have so much to tell about its cemeteries, and through cemetery tours, Negrenses and other visitors should be able to recognize the contribution of the person buried to the history of the province. Ang mga istorya sa mga tawo nga nalubong diri kalakip na aningin kultura sadto kag tradisyon sang aton lugar kag sa mga pumuluyo ang mga Bacoleños kag Negrense.
Tara sa aton special feature sa karon nga adlaw, All Saints Day, kag sa buwas All Souls Day. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat gid Bombo Jazz, Jesus Madigal. Aton special feature All Souls Day, no? Sa rin makabana sa aton siring nga mga kabombo. 32 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa gabi. Naman sa aton nga pagpanagat, bisa nag-celebrar kita subong sang All Souls Day, pero tindi man sa Japo malipat, ano? Sa pagwa sa pila ka mga follow-up sa mga kabanan, no? Sa mga hitabo, no? Ka nagluntad diri sa aton sabay sa aton siring nga palibot, no? Kay sang talikdan siring Domingo, no? Sang aga, masubok nga balita nga isa ka miyembro sang Philippine National Police, no? Assigned sa Negros Occidental Police Provincial Office sa persona ini ni Patrolman Val Yansing, nga taga Barangay Mansilingan. Ang latest investigation sa mga kabanan sang hepe sang Police Station number 7 si Police Captain Elmer Bonilla sa pekalinya i-check naton, no? Sir, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Captain. Yes, Bombo Ponce, no, may gabi sa imong programa subong Suna Libre, subong man sa nagpalamati via Facebook Live kag sa registration muna nun gabi sa tanan may gabi. Yes, sir. Salamat gid sir, no, sa siring time, no. So mamangkot lang kita sir kung ano ang latest investigation, no, sa kamatayan to sir, no, ni Patrolman Val Yansing, no, nga tiuna report nga na accidental firing, no. So ano nang latest subong sir kay dugi pedalo pa to sa Parapin test, ka ballistic examination ang iya sining ang bala sang armas to nga naglupok, Captain. Yes, no, Bombones, pali waiting kita sa results ng request naton sa autopsy report sa crime laboratory sa Nokpo, no? Di nag-request man kita sa paraffin test kaga ballistic examination sa armas nyo naging gamit sining during the incident na natabo sa yung paninalay. So, as of now, may paning resulta sa examination. So, siguro kung magawa ng resulta sa examination, rin na mag-determine kung armas siya gidman. So, busilingon sila, wala sang foul play nga natabo sa iya, kaya it is a purely accident. So, dapat naman sang PNP, ang PIAS mismo nagkantak na sang motu proprio examination, busilingon sila, ang hindi nga sa isang kapulisan, gina-validate nila ang investigation sa aton nga station, whether or not patuloy o kung hindi. So, nag-submit kita to sa mga prerequisite ng mga requirements today, no, para ma-examine nila kung ini siya is truly accident or not. So, gin-report natin di sila opisina nga ini siya insidente na tabo sa accidental firing bumbukon. Okay, no? So, sa sulod sang magduwa na sa katuig, sir, no? Sa serbisyo, sa imo pa ibalo, sir, ginatagaan na gimana sila service firearm? Bali, atong firearm yung gamit, no, na aksidente siya is personal niya itong armas. Kabalo ka bumupons. Okay. Before ka matagaan sa armas ng organisasyon, kumpituhon mo niya siya ang course and training. So, waiting sabi sa ilang counter-insurgency training, ugaling kay team link ka kay kadamo sa mga activity like maskara, hati-hatihan, and today amoy siya ang Undas. So, after kanis ng deployment sa Undas, mag-go into training sila sa counter-insurgency. Galing kay tungod sa nila, incident nga tabo, wala na. Tanaw to sa nato nga sa crime scene. Ginpreparahan ng isang pulis
Ang mga paraphernalia para sa training. Okay. Galing lang kay tungod sa isang incident, temne, why na siya naka-submit sa nga kaugalingon sa training kay tungod sa aksidente. Oo. Okay. Among na sir, no? So, paano gutan lang anay nga ti police personnel makabakal sa personal nga armas, no? Kaya kabalo ka kung nagbakal ka sa armas nimo, personal mo na gasto. Oo. Makuan ka din na makadto ka sa procedural process like ma-process ka sa LTAP. Unlike kung isuan ka sa armas ng PNP without any kuan na siya LTAP. Tagaan ka na sa kuan niya area mo sang kuan mo na hindi niya later order na siya ginatag sa PNP nga makakamit ka sa armas nga provided sa government. Okay. No, so ang armas ato subong sa crime lab ano pero ti sa pagpamangkot ninyo diri sir kay Yansing magid ini ang ginikanan niya nag-confirm gid man nga igya gid ni. Kali iti iyan ito sa armas kay may kuan man siya may LTAP kag license to okay. firearm so sila si lupuli acquire niya ng armas. So, we respect on that ng pero on our part naman niya ng ating investigation, we focus on the incident nga nakabos ang during the time sa accident. So, actually, ang provincial director naman sa Negros Occidental no, nagabulig sa aton kaya nagakundol man sila. Kaya kabalo ka naman yung buong bukons, no? Kaya nagligad to, yung kanya programa, ipakita niya man niya, no? Ang kabuhi ni Patrolman Yansing. Valiansing, no? Kung paano niya survive, galing kaya tungod sa incidente, na-erase na tanan ng struggle niya siya pagpangabuhi. Very inspiring sa dati nga kabuhi. Galing kaya kabalo ka naman sa incidente, hindi na natin makontrol beyond our reasons, no? So, ang bugos sa hanay sa kapulisan, nagapaningwa para mabuligan niya kamatayon, no? Ng sininga pulis. So sir para at least no daw dira na gid abi matutok no especially mapuluyo nato gabantay sini kay do kami seryoso man makit-anta sa iya nga form amo na ginahigdaan niya ano sa nagahigda siya nagapungko siya na time nga nagalimpyo sa armas kay ti daw man og lakat naman sa nang limpyo pa sa armas paano sir man Paliti prior sa mga inadlaw no that morning sulo sa Iloy nagambal siya nga preparahan niya ng mga gamit and at the same time tinluan niya yung armas mood kay jugment ni sa kuno sa undas bala dira sa may sa Ibi Magalona so siguro natinluan niya ng armas that's why nga naksidente siya nagtawagan isa ato ni Dumbo Ponsa Ongkwan ang iya nagambal siya nga most of accident na nagtabo kuno sa mga amo ng mga rago tungod kay nakumpara familiarity bala sa armas. So, okay. Kasi sa ito gani nga dapat kung mabaka pa sa armas ko no. May training. Dapat ibaloon mo ning kuan ang mechanisms ng armas kaya ibalo ka kada armas niya sa nga different mechanisms like for example si 1911 nga arms corps lain na yung mechanism si Glock nga ginag-issue sa PNP, lain man na siyang yung mechanism. So, 45. Before using kinang mga kalibre sa armas, dapat i-familiarize mo anay para, kumbaga, muscle memory mo na bala. Nga laking load ka, safety, nahibaluan mo. Pero, tiyan mo lang na on the parts ng ato niya pulis mabuhat ni sa tani galing kay tungod sa aksidente muning nagutas niya kabuhi. So nagapungko sa Santa Galimpio siya no daw mo na sir. Oo bali nakita naton to sa crime scene nga niara siyang mga hit sa pagpatindo sa armas. So niara garing nagambal nga nag-suicide ko no. Oo. Ang naganing hambal ko sila na debate ko sila
Tungod kay ti paano ka makahambal nga nag-suicide ka, kay ti the fact nga during the time of incident, nagpaninghuwa siya galing nga mabuhi. Oo. Nagtutusa sa CR, kaya cure niya nga kagalingon. So, how can you say suicide? But silingon, aksidente siya. Accidental gid kumbaga, no? Do mo na Oo, sir, ang lapit-lapit accidente or siya. pagtutok niya sa Kung investigation, no? first na kung nag-suicide ka, kung natabo ka gid man, maniwa ka pa nga buhi or hindi. Diba? Daw mo ng Oo, argument oo. sila. Ara pa sa CR mo, no? So, Oo. igo gid ni Doctor niya ang ito, trajectory sir sa bala, ano paano mabalaan sa result mo na Japon? Dali, kung panahon mo, no, naman ang resulta sa crime lab na mo nakuha, di subo nga nag-request pa kami to, siguro maybe next week magwa na siya. Pero ang trajectory ng isang bala, di kwan mo, daw pataas din siya na igo siya Joe. So, most probably, basi kung gintry niya bala kak ang yung armas, without knowing, basi loaded niya siya. So, daw amo na daw siyang Oo. So bali from his jaw nagsaka ang bala sa ulo, ano mo na? nagsaka niya sa iya nga ulo kada way ni sa sang exit wound. So, ang explanation nga ni sa doktor, basi kung mabuhi ni siya, gulay man sa Japon. So, amo na mapatay siya kuno sa sininga insidente. Okay. So, ti mo na siya, no? So, dapat, ti maglimpyo ka armas, sir, daw never ginaiya gani, no? Paatubangon mo sa imo ang, ano ganyan panawag sa ring ginagwaan sang bala na sa? Ang kuan ang musol. So, ano ka, pinaka-principal sinang kuano nga pag-insindi natin sa pag-hold sa armas. You have to treat sang taran nga armas, bisan unloaded ni siya. I-treat mo na siyang unloaded, kasi kung madisgrasya ka na, hindi mo naman nabalik mong, like for example, na nabla sa mga maestra, no? Kung natudlo ka. So, kung nagsulat ka na karoon sa blackboard, sa yung buhat mo, yung sulat mo na sa blackboard, pwede mo na sa ma-erase sa bumukons, no? Nagsulat ka sa impacto. Pero sa pinulis naman yung bahin, kung ang aksyon mo sala, hindi mo na balik. So, mo nang nag-check sa prinsipyo sa paniblisyo sa pinulit sa bumukons. So, gwa gali sir, ato ti, paitsindi ko ya, posible nga may load ang ang armas, o may bala dito sa sulod na ka-load, and then napatubang niya sa iya, kag na kalabit niya guro ang gatilyo, that's why nga naglupok, kay ti, kung mahulog pang armas, kung maglupok daw, kalayo naman, no? Posible, pagliso niya guro na paglimpyo sa patubang sa isang musol niya sina, nakakablit dito ang ang kuhit niyang gatilyo, no? Yes, correct na po ang phones, no? Kasi kung makita mo dito sa crime scene, siguro kung i-picture out mo, after nga nagtindo niya sa yung armas, no? Kasi kung bakit loaded, no? After sila nga loaded, gin-release ng magazine, nag-release niya sa magazine, amo tungkol nag-trigger, kasi naka-trigger finger sa bala. Ito yung principle siya na natapat kay kung magamit ka sa armas, naka-trigger finger out ka mo, unloaded mo na siya. Kasi kung naka-trigger finger in kasi na, silingon, ready to fire ka sina. So, ang hambal ganing sa atin sa training, kung naka-trigger finger in ka, silingon, ready to fire ka na sina pumpupon. So, that's why, ini nga ating mga pulisan, kinanglang yung i-training sa paggamit ng armas. Kasi, usually, bala bumpupon sa nakatabo sila yung mga insidente, yung mga kasi ng mga ranggos, ang unang timpo, mga damo na tabo sa mga personnel nato, hindi bilang mga trigger happy. So, nila tabo sa mga baguhan nato mga pulisan. Kasi daw masyado sila excite. Kasi nakakuha sila ng armas, nasyuan sila sa bagong armas. Usually, nagkatabo ang incident. Kasi, unlike naman sa mga pulis yung mga dumaan naman,
usually ginagamit na yung armas siya kung during the time of danger na lang yan. So, amo na ang disadvantage actually bumukon sa mga baguhan ng mga pulisan. Mo gani. So, di man itsempo nga daw gabasol sa sila, but ang natabo is aksidente. So sir, dulaon ta na to ang silingan nagalaptang istorya nga nag-suicide, no? Kay daw ay gina iya sa bisan pilaihang ka percent no sa investigation ninyo nga nag-suicide sa. Yes, bubupons mo, una part naman tayo sa mga pulis kanin yung mga tao nga nag-doubt na may suicide. Respetuho na natin yung kamatayan sa ating pulis. Nita simpatay. Ilabi na sa mga members, no? Kaya mga classmates. Mabuli kita kasi punta ka tanawon ni mong background din sa pulis. Kuha siya do kanami nga himplog la sa punto nga buhi. Aning uha man no? Oo, kaya yung tanaw ko ni ang ginpost nila ni kuha ni Councilor Salanga siya kabuhi. Oo, kay daw scholar ni Councilor mo. Oo, scholar ni Councilor grabing struggle niya sa pangabuhi. Kag ang esteem bala life. So, kasubugid. Focus na lang tayo nga kanami sa pangabuhi kag suportaran ta. Ang kuwan niya kabuhi kag masimpatay sa family nga nabigyan niya kasi may duwa na sila galing sa kabataan kag amo na unmarried. Okay, sige ati kung ara na investigation ng polibuas sir kon or Thursday or Friday this week no makabalik kami dira sa imo so that nga matuldukan ta na ang ini nga investigation. Sir, thank you again sa sining nga time, Captain. Yes, bumupon so madamong salamat sa bait pa sa imong programa ko may tap mga diri sa Suna Libre. Na korekta ni ang pananawan sa ibang mga tao regarding sa ilaya personal na pagtanaw. So tanaw naton nga kabuhi sining pulis nagpaningwa sa mag-hinso galing nga tungod sang kwanla sang incident nga way natin di pangayo amo yung naguta so amon tani maging ehemplo para mag-set example nga inihitabo hindi masulit sa ibang mga kapulisan. Sige. Sir, thank you again sir kag good evening. Yes, bumpon sa madamong salamat kag aming gabi sa imo tanan nga mga tagpalamat. Good evening sa tanan. Sige, salamat. Police Captain Elmer Bonilla, sa Police Station number 7. No, so muning aton nga mga kuan no, interview latest no, ang investigasyon sa di makabanan. Sa ato sa Rigabagot at the same time sa mga kabombo no. So para kay Captain Bonilla dula nila to ang suicide. No, kasi ati daw mislead nyo lang na ang mga pumuluyo, ang publiko angot sa saniya nga natabo. No? Sino ba hindi magka-interes sa kabuhi ni Patrolman Valyansing? No? Ang mga ginikanan niya may problema sa pananawan, no? Mga blind person, no? Ang udwa niya kautod may araman. Siya lani ang daw depression mata but daw inheritance ini, no? Sige nga tawag, no? Inheritance hereditary ng internal hereditary basta do sa retinal niya na sa matata no so from rags to riches rags man hindi to riches no halin gid sa pigado no nato nga makauturan to gapalang ligbos wala ibot kay do nanugunan bala kita no sa sining police personnel no nga mula kadali ti aksidente purely accident muna hindi mo na maibitar kag ti only God only God knows sang purpose no para sa aton kun di nagikita asta di ba manabla ti malutan na lang at simpo niya na asta na lang siya dira no so pag talaga kalag niya sana no bisan pagati mo na ninguha sa atis bisan paano nagbilin man sa sang iligasiya niya sa istorya sa kabuhi niya. Indeed, may mga handom nga natuman man but hindi lang na-fulfill lalo until his retirement sa pagka-pulis. At least bisa paano napalipay niyang pamilya niya, no? Ang siling to ganyan pagkaon naman namit yung pagkaon, napatal sang balay niya, napa-aircon, no? Kag napalagaw, no? Ang iyang mga pamilya ginikanan.
nga nagapagabuhi man paagi sa pagpamasahe. 50 minutos sa nakaligid sa taknang resulta sa gabi. Balikanta si Bombo Grayson Lobaton sa report, no? Dugang assessment sa ato na makapresad sa traffic sa kapulisan sa BCPO sa November 1 di selebrasyon ta Todos Los Santos. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya. Ibalata ang last portion no sa ato sa pala tuntunan ang mga report man suspend na tipon sang patrol no sa reservasyon naton Turoso Santos sa Bungada. Sekta si Bobo Grace na baton. Bobo Grace sa report please come in. Yes, Mama Pons, live kita subong sa Aqua Police Garden. Especially diri sa may Rose Lawns Memorial Park kag subong kadamo sa gihapon sa mga utod ta nga naga-tinir diri, nagapalipas oras, no, banding with the family and syempre tion man nga maghatag sila sa ang ila sa nga tiyempo sa ilang mga minatay o kung mga nauna nila nga membro sa pamilya nga aran sa piyang kanabuhi. So bamapon sa akaton sini nga security, no, police security kag ang assessment naman sa traffic gin ano to danay no gin una kay tungod importante gini katama ang aton sini nga security sa mga kauturan ta. So far so good, wala sang insidente mapa-Bacolod man o kung mapa-probinsya no sa Negros Occidental. So Pons, according kay Police Colonel Joseph or Thomas Joseph Martir, ang City Director siya sa Bacolod, nga ti subong okay gid no kag matawhay kag ang iya mga kapulisan intact gid kay ti syempre nag-agi bala kita sa Bacolod Mascar Festival no nakapahuway gid 4 days dason gibalik naman ang deployment kag naka full alert so far ang aton sini nga mga cemeteries diri sa syudad sa Bacolod okay gid mayara lang mga cemetery just like abe sa Burgos sa public cemetery do close to Tocono. Dason ang may tawo lang ang Catholic Cemetery dira sa Burgos pero dutay na lang. Kag ang hambal sa aton alas 6 masira pero samtang may tawo pa according kay Colonel Martir okay gid ko no abri sa gihapon. So diri naman kita sa Rose Lawns ang problema naman diri Pons ang traffic kagina. So according sa kay Police Major Junji Liba, Pons nga ang aton nga syudad okay gid pero may problema lang kagina no, nag-problematic diri sa area sang bata tungod sa mga salakyan no nga nagasulod diri sa area sang Rose Lawns. So may nagsakidanay kagina amo to nga nadugayan bala ang mga salakyan pakadto diri no anong tuga sang heavy nga traffic kag so far wala problema sa mga tawo kay tigin po pamutangan gid tawo ang mga cemeteries especially diri so wala diya sang concert mo Pons ha klaro ta lang kay nangligad nga mga tinuig yang mayari di sang concert or mga rides bala so subong nagdamo lang tawo ti kay syempre pwede naman kakadto sa cemetery mo no naidlaman sila kag ang ibang mga insidente minor lang. So sa part naman niya sang Negros Occidental, ang aton nga provincial director Pons nagalibot gid kag siya na napatigay sang plano pud ang mga dalagko man nga mga official diri sa probinsya kag ang mga kapulisan ta gina reteaming no baga ang plano ara gid. So Pons, yes. Ati anta si Colonel Martir. Oo, pamatian ta siya Pons si CD. Okay ma'am, since our deployment sang Saturday, no, at subong daw tawhay man ta, medyo tayo man ta subong traffic sa mga in-front sang big cemeteries so far tawhay man. Oo. May mga cemeteries di Japan sa Bacolod na open pa. Anong mga nag-close sir sa pag mo? I think for as long na may makadto siguro open pa na siya, hindi man pwede natin isira siguro may makadto pa. Oo, sa public cemetery sa Burgos, mga Muniuras open pa ni sir?
Yes, so open pa man subong kay may kalagto. Okay. Intact man ang aton nga kapulisan, red full alert ang kami subong, even ang aton nga mga headquarters personnel nag-render duty na para sa aton sa ligtas undas 2022. In order na maging successful ni sir all throughout after until mga November 3, hanumdum kag mensahe sa atong mga katuran. Yes, so no, for meaning hours naman lang siguro or days na let's follow the rules and regulations naman in going to cemeteries para maabot ang mga problema. Para lang kami. Okay. What about sa traffic, ta? Tama po sa Matian, si Police Major John Giliba. Do medyo susubong ang oras do problematic ta sa bata. Oo. Slon do mo lang ato nang kan ang sa iban may paggutok-gutok man sa like sa Rolling Hills pero hindi gid pareho sa bata kaya ang sa bata may dugang pa nga pagbulya or pag dinaguso sa salakyan may harap pa nga na tabo nga insidente so nagsigidanay sila sa entrada gid so muna nag-cause pag isang gutok ko Gani man nakita ko nga pero may may kumplito ko dasang tao ganito mo lang na may hindi ma-avoid ang insidente na so manang lang nagpa-cause lang ato nga pagpundo pero so wala naman tani na normally may duso to damo to sakyan pero manageable naman tani kay deployed man naton mayong enforcer kumplito man. Even ang mga parking naton sa entrance wala man naton ginalaw so na-maintain sa gate up to subong galing nga na gamay na insidente lang ta so after sina may naman to investigator hopefully ma-manage na mga liwat. Subong sa sa Burgos mga harapaman na blamo ko sa tao pero for now wala na ko na update ba si nag-ubas naman. Ako kabalik kay sa Rolling Hills ko tambay. Oo. Hasta sa ang close ang road sa Burgos na yun, sir. Kung sa tao na karon pagkatawhay na siya karon open na by tomorrow sa 6 o'clock open ta na pwede naman na ma-off. Ang sa Toti may approval man ta nga mag-close ta sa from 6 o'clock to sa gabi hasta alas 6 sa gabi pero depende sa sitwasyon kung way naman gidya kinahanglan i-close kay for example wala naman na may tao i-open na lang namon boss. Okay. So mga pons, ang sa pati ibuwas na lang kay Mayo Manila assessment until November 3. At least wala sang napatay, no? Yes. Sa sining celebration naton kay tanan kita nagpangamuyo gid sa mga minatay ta. Oo. And police visibility is on gid Baba Pons until matapos. So Baba Pons, live kita diri sa Rose Lawns Memorial Park in si Bombo Grace Lebaton para sa Ligtas Ondas 2022, no? Paupod ang Mamoracho Bacolod. At naman sa radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lebaton, live sa Acropolis Garden. Sa Barangay Bata sa sudad sa Bacolod daw may mga tao pamanggid. Although nagtupang ulan, pero dasig man lang to Di Japon makadisturbo sa mga utod naton nga tiara nagatiner Japon sa mga pribado nga mga sementeryo. Nakastabla na daya maagang Roslon. 5 minutos sa kaligid sa taknang sa 9 sa gabi lang alang naman aton sa nga tempo, no? Martes nga presentasyon entrada nga daw sa ika-11 nga bulan sa nga tuig November 1, 2022. Sa aton sa iya makabanan nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 54 días na lang nabilin, Pasko na. Standby na sa Santos Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kabugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansa sa krus na mamaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabiligid yatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow.
We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,